Balatayan mga kapuso, nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang low pressure area. Ulihin na siblatan sa pag-asa masobra 400 kilometros nga kalayoon sa nasiglangan nga bahin sa Eastern Visayas. Sunod sa pag-asa may tsansa ini nga mangin bagyo kag kun madayon pagkatawagan ini bilang si Bagyo Auring, ang pinakaunang nga bagyo subong 2025. Posible man nga may pagbago sa mga masunod nga inadlaw apang mangin bagyo man o kun hindi kag maglandfall man o kun hindi pabaskugon sining habagat nga magapaulan sa dako nga bahin sang pungsod. Base naman sa datos sa Metro Weather, may chance ang ulan sa Western Visayas ug Negros Island region. Malapnagon kag mabasog ang ulan sa pinakabahin sa probinsya, gani ang mangin alerto sa posible pagbaha o kun landslide. Posible man ang pag-ulan sa nabilin nga bahin sang pungsod.